Kontrata para sa engineering services ang Panay-Guimaras-Negros Island Bridges Project sa Western Visayas, pirmado na sang DPWH. Opisyal na nga nagpirmang Department of Public Works and Highways sa contract agreement para sa detailed engineering design sang lubos nga gina-antisipar nga Panay-Guimaras-Negros Island Bridges Project. Gin-aprubahan ni DPWH Secretary Manuel Bonoan sa December 20, 2023 ang contract for consultant services sang Yooshin Engineering Corporation, isa ka joint venture upod sa Kyong-Ho Engineering and Architects Company Limited, Dohwa Engineering Company Limited, Soosung Engineering Company Limited, kag Dasan Consultants Co Limited para sa detailed engineering design kag tender assistance. Isa ini ka krusyal nga tikang padulong sa paghatag sang katumanan sa sini nga key infrastructure flagship project sa Western Visayas Region. Ang 2.671 billion pesos nga kontrata ginpirmahan ni DPWH Senior Undersecretary Emil Sadain kag Joint Venture Engineering Company's Authorized Representative Mr. Jong Hwan Kim upod sa DPWH Unified Project Management Office Roads Management Cluster 1 Bilateral Project Director Benjamin Bautista, DPWH OIC Chief Accountant John Balisi, kag Kyong-Ho Engineering and Architects Company Limited President J. Hun Ryu bilang mga saksi. Sunod sa kay Senior Undersecretary Sadain ang balor sang engineering services pagkapunduhan sang loan sa Export-Import Bank of Korea nga mga official export credit agency sang South Korea gikan sa Official Development Assistance of Economic Development Cooperation Fund Loan Agreement number PHL-23. Ginatarget nga matapos ang detailed engineering design sa tuig 2025 kagalayon nga pagasundan sang civil works umpisa 2025 to 2032 nga nagasakop sa konstruksyon sang 32.47 km 2C cruising bridges kag connecting roads nga nagaangot sang Metro Iloilo sang Panay Island sa Guimaras Island Province kag Negros Island sa Western Visayas. Sakop sang Section A ang Panay-Guimaras Islands nga may kabugusan nga kalabaon nga 13 km nga may estimated civil works nga nagbalor sang 57.702 billion pesos samtang ang Section B nagasakop sa 19.47 km Guimaras-Negros Island Bridge nga nagabalor sang indicative cost nga 109.76 billion pesos. Sa tiyon nga mahuman ang proyekto ginantisipar nga makabuhin sa travel time gikan sa Panay Island padulong sa Negros Island gikan sa 4 ka oras nga biyahe sa ferry sa Conroro nga mangin kapin isa na lang ka oras nga land travel gamit ang PGN Island Bridges.